Sang Tinuga, programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:05 sa gabi. Maayong gabi Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa aton mga kalagad kag ka-best friend nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan. Subong nga gabi sang Miyerkules. Let's sa 27 kita sa bulan sang Agosto tuig 2025. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radio sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton nga station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton nga station manager, Reverend Father Mark Ranflor, Technical Director Alagad Mingming Wego. Tapos sa aton technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma. Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo sa pangalan ni Attorney Abeb Arboleda Dipon kag sa aton nga chairperson sang Commission Integral Ecology. Mangin kaupod nyo diri sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi ni sa Alagad Rio de la Rosa kag mayara kita sang import na naman diri sa aton nga palatuntunan kag welcome diri sa aton nga pagpangalagad.
Yes, mayong gabi. May bago na nga, may bago galing nga upod kita di mga kalagad, no? Mayong gabi mga kalagad. Halin inisa sa ibang nga stasyon. Oy, Father Kim, mayong gabi sa imo. Mas may kinanglan si Padre Alagad Ming. Sa nambalta na mga kalagad, no? Ti subong nga gabi, Miyerkules na naman, kag nagapati kita, no? Nga basta Miyerkules, na mayara kita sang mga dugang nga ihibalo, no? Nga igahatag sa ato makalagad kag ka best friend. Nga sa dinti ini makabig naton, no? Nga dako nga bulig, agud to nga makahimo kita sang tikang, no, kon komprensibo nga tikang, no, maayo nga tikang para sa pag-amlig pagtatap sa aton nga dunang manggad kag sa aton nga palibot. Gani standby ka mo makalagad kag ka best friend, no, kay sa dili madugay ti aton talakayon ang mga importante nga mga aktibidades sa Archdiocese ng Capiz. Ilabi na sa sining palabuton nga Setyembre sugtob sa Oktubre 4, 2025. Apang bago na, no, ginapabot ay naton nga pagpanamyaw sa makalagad kag ka best friend naton. Labi na sa stand tayo uno ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese ng Capiz. Mayong gabi man sa makalagad naton dira sa may Tudor Arsanas Trade Center sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa siyudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Mayong gabi man sa mga best friend naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Kamusta ka na makalagad? Nakapanyapon na? Pasing iba, no? Nag-preparar pala o nagaluto sila pala nyapon nun. Isakpan nyo lang kami na mga kalagad. Kung nagatimo-timo, kamo dati una, kung ikaduwa nga timo para sa amon. Mayong gabi sa inyo, sa mga best friend natin nga natutok diri sa aton sa Facebook Live. Palihog na lang like, share, kag follow sa aton nga Facebook page, ang 88.1 Spirit FM Rojas. At the same time, aton nga live streaming subong nga gabi. Palihog na lang, no? Like, kag share. Share na sa inyong mga group or sa inyong mga friends dira para at least madamo kita, no? Ang mag-aupod sa mga gabi kag makaihibalo sang dugang naman, no, nga mga impormasyon sa pag-amlig sa aton nga palibot kag dunang manggad. Kag of course bag-o naton suguran ang aton nga pagtalakay sa importante nga topiko diri sa aton nga pagapangalagad. Yung mga muyo kita na yung mga best friend, no, ang pangamuyo naton diri sa tingog sang Tinuga. Gani sa mga kalagad kag best friend naton, ginaagdatagid ang tanan nga mag-upod sa siningaton nga pagpangamuyo. Ipamtang naton kagalingon sa presensya sang mahal nga Dios. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Inigugmang nga Amay, tanawa ang amon na pilasan nga duta kag amang nagapuyo diri. Tanawa ilabi na gid ang amon mga pamilya, ang mga nagaantos na sa mga resulta sang krisis sa ekolohiya kag sosyal, ang mga nagakabalakas sa kun ano ang matabo sa ulihi kag tuhoy sa palabuton sang ila mga kabataan, ang magintunga sa mga isyu nga nagaagi sa aton mga katilingban, kung sa diin ang iban nagapasakit kung ano ang nagakatabo sa aton kalibutan, samtang ang iban wala sing labot. Liku pa sila sang imugugma, kinahanglan nga tubangon itanan nga mga problema nga tuman kadako para sa amon, nga natuga bangod sa pagkadi alalangay sang tawo. Buligi kami nga indi madaog sang kadulom, ihatag nga kami permi makatilaw sang katahom sang imo pagtuga. Ihatag sa amon nga makita ang nagalambo nga liso, ang binhi nga nagatubo, kag ang tanan nga mahipos nga nagatubo kag mga tanda sang imo ginharian. Tuguti kami nga mabatian ang imo tingog nga nagahambal sa amon. Kabay nga indi gid namon pagtugutan nga mapatay ang pagdabdab sang paglaom sa sulod kag sa palibot namon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, mayong gabigid sa makalagad kag ka-best friend naton sa kutob malabutan siniaton nga pagwaragwag subong nga gabi isang Miyerkules. Kag sa nambaltanan, no, hindi nato makaupod subong si Attorney Abeb Arboleda Dipon. Ang may importanteng nga lakat
sa guwa sang pungsod. So halong da Attorney Abeb kag balaan mo na namon ni gusto. Kag sa ato mga kaalagad, no, asa nang balta ti may makaupod kita diri, no, may nagsagali. May ara sang import na diri sa aton palatuntunan. Kay man ti aton nga topiko subong gabi importante ini, no, bago kita magasugod sa bulan sang Setyembre, no, sa sining espesyal nga selebrasyon nga paghiwaton naman naton ang Season of Creation. Ano bala ining panahon sang pagtuga o kung tagtuga o kung tinuga, no, nga dapat naton nga itatak sa aton nga painuino kag itudok sa aton mga tagipusoon. Labi na ang mga likuton diri, no, kay manti kadamo sang mga problema, mga issue, mga krisis nga ginapangatubang naton sa karon, magluwas sa flood control projects, no, ang issue sa basura sa gihapon, nagalala pagid mga kalagad. Ipinagi sila nga programa ato namat-amaton ina, no, nga himay-himayon ang tagaan sang nagakayo nga pagtamon. Gani buligi nyo kami mga kalagad kung may ara kamo sa mga palamangkotanon or may dugang kamong impormasyon nga luyag ninyo maipaambit diri sa aton nga palatuntunan. Pwede ninyo ma-comment diri sa aton comment section sa Facebook Live sa 88.1 Spirit FM Rojas. Alright, mayong gabi, alagad ming kag welcome diri sa aton nga programa sa Tingog sang Tinuga. Kag salamat kay dobleng mo trabaho. So flexibility. Amo na nga tawag nga flexibility. 100%. Oo. So matapos mo diri patapos kadi kambal ka dalagan ket sa piyak na para mag-switch naman. May lang ara si Alaga Jonas da nagawlat-ulat, no. Nadala mong donut Alaga Jonas. Wala lagi. Wala pa kaabot. Sige. Ginapataw-taw ni Alagad Mike. Okay, ano ato panginalaan? Sumong kay manti sa Setyembre 1, amning pagsugod gid, no, sang Season of Creation. Tikita diri sa Archdiocese of Capiz, ika-3 na ini, no, nga tuig nga sa diintig na sa ulog naton ini nga selebrasyon. Kag may mga kadtuan naman nga mga parokya kag mission station, no, kon mga lugar diri sa Capiz agod nga magsaulog sang Santos nga misa nga pagapangunahan sa aton hanangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Kag aside sina, no, may mga likuton man, may mga hinunanon, tree growing activities, no, kag isa pa dira ang tawag sini ang clean up drive, no. So amo na ang mga posibleng nga mga aktibidades nga pagahiwaton. Apang bag-oy na, no, dapat naton man patpaton sa ato mga kalagad ano ang pundasyon sa sini nga selebrasyon, no. Kay man ti kadamo sa gihapon sa aton ang wala sang ihibalo natuhoy sa pundasyon sang Season of Creation, at the same time sa sining ginsulat sang aton anay nga Santo Papa, no, si Pope Francis ang natuhoy sa Laudato Si. Okay, so subong nga gabi hatagan naton ini sang kaygayunan nga masaysay sa inyo ang kaundan, no, or hindi man bilog nga kaundan, ang ano lang, mga importante, no, nga kaundan sang Laudato Si, ang encyclical letter ni Pope Francis. Kaya lagad ming pwede mo maambal sa ato mga kalagad. Kung saan, no, ini ano ining Laudato Si, no, kag nga man ginsulat ini ni Pope Francis, san o ini gin-publish kag ginpalapnag sa bugos nga kalibutan, no. Kay manti kung pamangkuto naton actually kadamuan sa aton nga mga seminars, no, nga natenderan, paghatag sang seminar sa ato mga kabataan, kung pamangkuto naton sila kung sino may idea sa Laudato Si, daw 1 to 5% lang gid nag-alsa sang kamot nga maibalo sa Laudato Si. So subong tagaan naton liwat ini sang pagtamod, no, nga mapahibalo sa ila ano ang Laudato Si, no, nga man may Laudato Si kag nga man may Season of Creation dason. Okay, so abi ko ganing tango-tango lang ako din. Yes. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Oo. Sa ngalan sa aton nga director on Commission on Ecology, no, kay Father Francisco O. Casalda Jr.,
ako dana nagsigali kay bangod nga karon pa daw siya. Mga alas 8. Oo, manyapon pa sa daan. Sa iya edad nga daan, sa mga tinion nga ina, dapat nagapahuway na siya. Tama. Galing kay hambal niya, no, para matagaan gid, no. Kay gusto niya man actually promote ang Season of Creation nga magasugod sa September 1. Gin ano nakita niya, ginpaunlakan. Nga. Pero hambal niya, alas 8 lang kay manyapon pa siya kag nibin siguro para mahumot siya magatubang sa atin. Wow. No? Kag of course ang ngalan ni Attorney Abeb, no, ako dana yung inyong si Attorney Abeb ATTY. So ako si Ate Ming. Gusto ko ganit Odamo kinabalaan, no? Gusto ko tani tagbuon dani ako nga tod gatingo galing. Hindi pwede, dapat makita kagit. Gani makita. Ang bako to, Dear Ate Ming. Kung problema sa kalibutan. Kung pwede lang, kung no? Pwede lang. Kung tani, no? Masaysay kita sa problema nato, no? Pero, kidding aside, i-greet ko aluya ko dani tamyaw, no? Mga nagapamati sa aton, subong nga gabi, no? Again, wala si Attorney Abeb. Ako dani ang inyong maging kaupod subong nga gabi si Ate Ming. Sa mga nagapamati, manayad-ayad kag malamig-lamig nga kagabihanon sa inyo tanan. Wow. Bago lang natapos ang ulan. Kag kabay pa, no, nga malipayon kamo nga nagapamati samtang nagapanyapon, no, sa amon subong nga gabi kag kabay pa may makuha kamo sa amon nga topiko sa sulod sa pila ka oras sa Lagadril. 40 minutes, no, at least magabot si Father Peking, no. Sa nisiling mo na suguran danay naton sa Laudato Si. Actually, hindi man ako ang kumbaga may karapatan, no, patpat sini, pero halin sad to dabi sa nagumpita nagumpisa kita sa social action, no, naging paborito na naton ini siya actually nga sekta nga ginatahak, no, sang social action. Kung hindi ako magsala, 2017 kita nag-start, pero ang Laudato Si is nagsugod na siya sang 2015. Sang May 24. May 24. Birthday ginasang kilala ta. Tama, May 24. Tama. May 24. Dili sa social action 2017 or 18, kung madumduman ko nga, nag-umpisa kita, nag-attend sa training, ginasaysay sa aton, day Monsignor Oso, no, kung ano gid, Ate Jing, kung ano ang butsilingon sang Laudato Si. Sa kadugay-dugay na naton nga nag-attend, no, actually daw Laudato Di na kita. Way kita kataka sa Laudato Si. Sa Laudato Si, no, sa kadugayon na naton nga, gina-imbibe ina siyang anong tawag nato sina aside sa daw advocacy, no, hindi daw kundi advocacy ni social action. Isa lang gid ang klaro sa ako, no, ini isa ka panawagan sa aton ni Pope Francis nga maghimo sang aksyon, no, para sa aton kalibutan. Hindi kay bangod nga gusto niya lang, o kung kay bangod nga ang iya nga inspiration ni si Saint Francis of Assisi. It's because nga siya mismo nakita niya nga may pagkinahanglan, no, ang aton nga kalibutan nga dapat naton nga ulingdan. So sa timeline niya actually 2013, siguro right after Yolanda, no, sa madumduman ko kay Monsignor Oso, nag-umpisa na si Pope Francis nga nagsulat, no. Naglibot na siya, nagdantaw na siya, ginistudyohan niya gid. Wala lang siya yan nagtulog, nagbugtaw, may Laudato Si na. So iniya base sa actual nga nakita niya kag naobserbaran, no, sa bilog nga kalibutan, no, sa aton nga nagakatabo sa dunang banggad, no. Then muto ang daw starting point niya kung di ako magsala si Yolanda. So na-notice niya epekto ni Yolanda, ano ang cause nga man nga minaka-severe ang damage ni Yolanda. Then ginlantaw niya sino ang pinaka most affected. Kag sa after ni Yolanda, no, hindi wala dito nagpabilin. Ginlantaw niya pa, niya, as in like super damo-damo siya gin-connect nga do siya ng ng Sustainable Development Goal na actually domina ang iya nga nalantaw, gin-connect niya sa economy, gin-connect niya sa development, no, gin-connect niya sa mga manggaranon, sa imol,
sa tanan no. Pero one thing is for sure kag clear nga ang focus ni Laudato Si is to care for our creation, no. Hindi lang ko katanda sang paano natin siya ginumpisan sa social action, pero nadumduman ko nga paagi sa pagbuo no sa aton nga mga volunteers kag pag-integrate sang Laudato Si sa tanan nga aspeto or sa tanan nga sekta sang aton nga programa, no. Ginasudlan gid naton sang Laudato Si. So sa aton sa social action no, dira kita nagsugod. Kay diocese hulaton ta si Father Paking paano naton siya ginamat-amat hakos no ang imbibe sang pagiging Laudato Si warrior naton. Kay matandaan ko ang aton man nga anay nga obispo o arsobispo no, kagkaron arsobispo sang Manila si His Eminence Jose Cardinal Advincula. Isa man isang iparikasugan niya no sang ari pa siya diri sa Capiz, amo ang paghikot sa mga aktibidades no, labi na ang pag-tree growing, ang backyard gardening no, sa dinti upod man siya naton gani dito sa mga kabukiran no, taklad sa mga kabukiran. Kag sa aton nga mga community engagement no, sa aton pag-upod sa mga komunidad, labi na nga may mga ginasuportahan kita nga mga barangay, tigin-integrate naton siya sa programa no, nga mabuligan ang aton nga mga pumuluyo, hindi lang no sa pagpahibalo kundi sa aktual gid nga mga hilikoton sa pag-amlig kag pagtatap sa aton nga palibot. So gintun-an naton sila no sa mga simple lang man nga pamaagi paano protehiran ang aton nga palibot, aton dunang manggad hasta nga nakadto na kita sa mga eskwelahan no, sa mga parochial schools, pakadto sa mga public schools no, sa disaster reduction management naton gina-integrate man naton dito ang Laudato Si. And then amo na ni no padayon hasta nga nakatukod sang Commission on Integral Ecology, and of course aton nga Laudato Si Warriors no, ang bunga sang aton nga Laudato Si Camp. Ang aton nga mga pamatan-on diri sa Archdiocese of Capiz tigin tawag naton sila, nagpatigayon sang training, sang session, sang formation no, kaupod sa kay Sir Rodney Galicia sang remember mo din si Rodney Romblon. No? Sang Romblon nga amo na gintudloan gid sila. Kag ang dungog lunhaw ang lunhaw nga grupo sang Diocese of San Carlos no. Amo gid sila sa mga sa mga nagpanguna agud buligan kita diri. And aside sinati may mga proyekto kon programa ang Caritas Philippines no, nga sa DNT ginatawag kita, naga-training online man o kon on-site no, agud to nga buligan kita sa pag-craft no, pag-draft sa mga programa o aktibidades nga nagabulig sa aton nga palibot. And hasta nga nag-abot aton bagong arsobispo no, kay Archbishop Vic nga gintukod niya ang Commission Integral Ecology. So amo na ini no, nagamat-amat ta kita una sa Season of Creation, sa ikaduha naton nga selebrasyon diri na no, gintukod ang Archdiocesan Commission on Integral Ecology. Nasa din si Father Frank Casaldaman ang gintugyanan sa aton arsobispo nga magpamuno diri. Kag member ka. Kag member ka man. Si Attorney Abeb, si Alagad Liza Generale, Alagad Richard Ticar, Alagad Curse Berico, Alagad Melody. Alagad Melody Andrada. Upalek kali. Amo ni sila no. Amo ni ang pagsugod naton sa mga programa sa aton nga Archdiocese. Kag amo na ang baltagani no, nang pundasyon gid naton ang Laudato Si, ang encyclical letter ni Pope Francis. Kay kun matandaan naton sa dambal man Alagad Ming no, isa sa mga siguro ginkuhaan inspirasyon ni Pope Francis ang malapnagon nga kahalitan dala sa mga nagkatuhay nga katalagman nga nakatabo hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa bug-os nga kalibutan no, mga krisis sa ekolohiya nga dapat
suno sa iya dapat na no amat-amaton nga sabton no kag indi pagpabayan kay maabot ang tiyempo kung pabayan naton basi maglala kag ang masunod generasyon sila gid ang maka direkta nga maapektuhan sang malala nga epekto sang krisis o kon katalagman kung hindi naton pag amat-amaton ini nga sabton. Kung diri sa ato sa Pilipinas naman, of course, kilala kita, no? Number 1 most disaster-prone country sa bugos sa kalibutan. Kag no? second, sa may pinakamadamo nga basura. Nga basura, no? Adaw, first naman gani, first na subong. Oo. Amo nang importante nga istoryahan naton ini. Kag, amo to, encyclical letter ni Pope Francis ang 2015, kag ginapatuhoy, buot silingon sila, no? Praise be to you, my Lord, Yes. ang pagdayaw sa imo, o Diyos. Ang sulat nga nagatutok sa pagatipan sa aton nga kumon, nagaisahanon nga panimalay ang kalibutan. Kag may mga highlights ini diri alagad Ming, no? Kag actually lang na siya. Aside sa ginsulat siya ni Pope Francis, ginsulat siya ni Pope Francis, kag na siya ng reminder. Sa aton nga actually simply reminding us nga we have responsibilities, no, hindi lang sa aton nga kaugalingon sa aton nga pamilya pero sa entire creation diri sa kalibutan gani. So siya, reminder siya. Actually si encyclical dabe madamo nga klase sang encyclical letter nga damo-damo siya, actually social issues nga ginatakel. Hindi ko kadumdum. Kaya ginanadumduman ko na sila. Pero, specifically, sa creation siya nakafocus. So, si encyclical letter dabe, nga sulat, nga libro, nga ginaspread, no? Or ginapadala sa tanan, hindi lang Kristiyano, no? Kutob sa malabotan, nga naga-call sa aton, nga mag-take sang action. And hindi lang siya basta sulat like mag-open ka or dato si Mimia. So may aragi siya libro gid siya nga may aragi siya nga kumbaga topic kag subtopics nga gina-discuss dira ni Pope Francis kung paano nag-umpisa ining Laudato Si. Paano niya ni na-craft ining Laudato Si. And then ara dira ikaw na, isa-isa. Anong first? Ang tatlo focus ni kung highlights, no? First, suno sa aton nga nabasa, ti isa diri ang urgent need, no? Nga sabton ang climate crisis. Yes. O ikaduwa, nga suno kay Pope Francis, ang mga imol o kulpigado ang pinaka apektado sang kahalitan, no, tugas sa makatalagman. Ikatatlo, ang kinanglanon naton sa ecological conversion, no, bag-o nga paminsaron kag pamatasan, no, nga maghaylo kita, hindi kita parehas sa daan naton nga pamatasan nga pabaya, no, patuyang or ginapatamasaan lamang ang mga gintugas sa aton mahal nga Dios. So maning tatlo ka mga bagay, no, kon highlight sang sulat encyclical ni Pope Francis. Kag may mga may mga tema na gani ang chapter. May mga chapters, no, mga kapitulo. Ang Laudato Si, no. So isa-isahon ta ang chapters, pero paano lang hindi kita nagakadap. Basi bimambal kita diri kag magbalik sa ato. Ang mga kwan lang ang highlight siguro, no. Kay man ti malawig-lawig ini mga kalagad, no. Malabutan kita Remember kabulan. ko sa to mag-training kita galabotig 3 days. About lang tanan sa Laudato Si, no. Abot gani kung man nga minagid siya, no, kalawig, pero sang lately na sang last pagtukod nato dito ko na realize nga dapat gid man siya gali, no. Kada chapter tagaan mo sa kumbaga pamalandungan mo gid siya. Para maano mo gid, kumbaga ma-feel mo gid, no, kung anong pag seryoso mo nga ginabasa ang kada chapter, mabatian mo si Pope Francis nga nag-utik sa imo. Kag ang Dios, no? Yes, ginasukot ka. Ay, di lang ganay si Lord. Hindi ginasukot ka tungod ginapabayaan mo. Kagaina, ay share ko lang, labay lang. Sa Panay,
nag-cover kami, no, Lagadril. Tapos, nakibot ako, as in like, nang legit nga nakibot ako, gulpi, nagpawa sa ako, dami nagsiga nga suga, spotlight, as in, tapos masigtulok man sila sa akon. Tapos ginapanumdum ko, ni bay? Ginakuan ako ni Lord. Tapos nagulpi lang nga. Senyales? Senyales. Tapos nagulpi dula. Tapos dugi-dugi ara naman siya. Nagsiga na naman. Daw ara, like, dulom. Then may spotlight sa akon. Nga ako ginasilakan. Then paglantaw ko sa babaw, may pis-pis nga nag-agi. Harang Holy Spirit. As in, ako to, ano ba ibot siningon sinilay? Oo, masulod ka na sa kamadre. Ayaw lang. Hindi, no? Pasiguro panawagan. Manag-umpisa ng season of creation, no? Basi malipat ka mo sa inyong mga obligasyon. Ari ako nag-remind sa inyo. Kinadumduman ko ng dab. Isa na sa daw sign ni sa pag-training natin before nga gingamit as hindi lang basta peace, no? Pero daw hope. Tama. There's hope, no? Para sa aton, no? Sa kalibutan. So siguro gamay nga reminder nga ari na, no? Pasulod na kita liwat sa bulan. So dapat seryosohon gid ni naton. So that's why kagina sa ngambal mo wala ko puti. Lagi ko nagpanduwa-duwa kay ang bako to basi amo na ni. Amo na yung senyales. Basi hindi na ako kabugtaw bas. Ayaw man. Ayaw. Hindi ka na magtulog. Mas bahay wala tulog kaysa wala bugtaw. Okay. Chapter 1. Dala mo yung gabi anay sa ato mga best friend, no? Kay Brother Ted to Vera. Good evening po. Ay si Brother Ted, basi pwede ba matawagani, no? Yes, no? Kay Ma'am Becky Lana, good evening mga kalagad. Kay Sir Jonathan de Malata, mayong gabi mga kalagad. Shout out sa taga-barangay Lunayan Cuartero. Mayong gabi na sa mga taga-Lunayan Cuartero. Kay Tita Bibing Mergin Bunda, good evening mga kalagad. Daw yung ito luto, no? Karami. Sa luto, alin sa panay. Bibing, nakabalon, pagali kami kasi. Ng ninja moves. Ayaw ka, may dala si Father Kim di sa bongo. Ay! Alin sa panay na. Ninja moves. Dali sa baybay, nalipat ko dali sa baybay. No? Okay, sige, mayong gabi sa inyo mga kalagad. Sige, pasadahan tayo ni mga kalagad, no? Ang mga kapitulo sang Laudato Si, no? Ang sulat encyclical ni Pope Francis para sa pagtatap sa aton nga palibot. So, chapter 1. Sa chapter 1, ikaw explain. So, chapter... Ikaw na lang, explain diretso. Ano lang? Hindi ko na ko kadumdum. Nalipat ko magbasa liwat. No? Chapter 1, what is happening to our common home? So, ano ba lang unod sina? Actually, damdamo. No, may ara isang sub-theme pa ini ang pollution kag climate change. Correct. No, ang throwaway culture naton dara na kaundan sina, no. By the way, throwaway culture dira mo umpisahan. Ikaw ako gali. Nga ginasiling nga ang pila ka mga sahi isang polusyon no nagikan sa aton nga matag-adlaw nga eksperyensya o kun pagpangabuhi. Ang exposure sa mga atmospheric pollutants, no, nga nagahimo sang mga katalagman, no, sa aton nga ikong lawas, labi na sa mga imol, sa mga pigado, kag nagatugan, no, sa minilyon nga temprano nga pagtaliwan o kung pagkamatay. Example, no, ang mga tawo nga nagamasakit bangod sa mga pollution sa sigarilyo, sa mga bisyo, no, diri na lakip-tanan, ang mga aso nagikan sa aton nga mga salakyan, no, sa mga ginaluto, no, hindi lang ni actually, no, ang throwaway. So tatlo ini sila, pollution, basura kag throwaway culture, no, sa pollution and climate change nga section. Kag suno sa sulat man ni Pope Francis, may ara sang pollution nga nagapekto sa tanan nga tugas ang transportation, industrial fumes, mga substances, no, nga naga-contribute sa acidification sang aton kadutaan, sang katubigan. Lakip na ang mga fertilizers, no, mga abono, insecticides, fungicides,
herbicides, tanan nga mga sides, no? Actually, isa na-mention sa nagligad. Ang agricultural inputs bala, isa sa ng top 3 siya yata nga nag-contribute kung madumduman ko sang sang init sa kalibutan. Ang fertilizer nga ginabutang, amo na siya ang daw kay mainit siya eh. Daw malamig siya, Kaptan, pero like pag kinawiran mo siya, daw cool lang siya, wala siya. Pero once nga ginbutang mo na siya, may expose sa init. So isa na siya sa naga-contribute, no? Isa sa mga pinakamainit nga naga-contribute sa init sa kalibutan. Bisan ang mga farm animals naton, no, ang ilang mga poops, no? As in like super mainit siya. So isa si agriculture sa naga-contribute sa init, no. That's why dire nabutang siya sa pollution. Si mga fertilizer naton bangod gani sina. Then nadumduman ko man before, pa-avoid na kita magamit sang spray. Like air freshener, hairspray, perfume, anything nga sa ng kan bala? Batilya. Basta nang gina-shake bala. Okay. Yes, gina-spray. No? So, kinaga-contribute siya. So, kung pag may asthma ka, pag nakasimhot ka sila within sa isa ka area, dako gid yang epekto sa imo. Kagindugang pa rin, no? Ang tuhoy naman sa polusyon sa basura. Kay tungod tag sa katuig, hundreds of millions of tons, no? Hindi lang sang bidalde-balde, kundi tonelada. No, nga basura ang na-generate o kon nahimo, no, sa bugos nga pungsod. Kag kalabanan sini non-biodegradable, highly toxic kag radioactive, nagikan sa panimalay, tubtob sa aton nga mga negosyo, no? Nagikan sa mga construction, sa mga demolition sites, sa clinic, no, clinical, electronic, industrial sources. Sunod kay Pope Francis ang aton nga kalibutan, no, aton nga panimalay. Kag sa karon, no, sa bilog kung madamo nga bahin sang planeta, kung sang una mambaltati manami ang landscape, no, manami ang aton nga palibot. Karon ginapalibutan na ini sang mga basura. So pila sa mga gintumol sini industrial waste kag chemical products, no, nga ginagamit sa mga syudad o kung agricultural areas nga mahimo mag-accumulate o kung bioaccumulate bilang mga organismo sang mga lokal nga populasyon, nga mayara sang level sa mga toxins sa sini nga mga lugar. Kag amuning isa sa mga rason kung kaisa, no, nga nagasamad sa ikayong lawas sa mga pumuluyo bangod sa hindi lang sa baho kundi sa epekto, no, sa mga organismo nga natuga sini nga mga basura. Kay bisan ang mga plastic, mga lata, no, kag ano pa da, no, nga sa isang basura nagatuga ina sa mga organismo nga mahimo makasamad, no, sa aton ikayong lawas sa aton nga palibot, no. Nagakadto, nahahaklo man naton, nagakadto sa aton nga lawas, which is hindi dapat, no, kag dapat mauntat suno kay Pope Francis. Kag atong hambalta nga throwaway culture nga nagapekto, no, sa madamo nga individual sa aton diri, no, or basic itaman ang nangini rason kung nga nagadamo, no, ang kaso sang throwaway culture. What isa is na malang culture? Isa na dira ano sa aton mismo nga panimalay. Yes. Inang makaon ka, tapos grabe pagbutang mo sa imo nga ano kay tungod ka nami sang sudan. Butang mo sa imo nga pinggan, as ending nabusog ka na. So ining mga nabilin mo dito sa imo nga pinggan, tingin pabayaan mo na lang, no? Although ang ibang ginagamit na para sa mga baboy or sa mga kasapatan, paano kung wala? So, but silingon, amo nang gamit ng balila nga dapat hagan-haganon mo lang inabutang mo sa imong pinggan, no? Panumdumon mo ang mga tawo nga ginagutom. Ang pamangkot naman sa iban,
Hay kung hindi ko to pagkaon, makakaon to sila. Mabusog man sila. Mabusog man sila balaihan. Actually, kuan ina siya nga pamangkot daw antag sina satire. Rhetorical. Joke lang. Pero may may unod, no? So kung limit lang naton sa kutob sa ato masarang nato ginakaon, so may tsansa ngang iban nga makakuturan naton, maka-avail man sila nga mga pagkaon, no? Nga pwede nga mabusog man sila. Sabot silingon, kung wala naton ginubos-ubos yung tanan, no? Kay sungak-sungak kita, dahak ako bakom. Ginubos naton ang tanan-tanan, di wala na may mabilin para sa ila, no? Hindi na sila sarang nga makaangkon pa sina katungod aton sa imutanan. So dapat sa aton palang panimalay mismo, no? I-practice na naton ang pagka tawag sini pag save, no? Sang aton nga mga resources, no? Hindi lang sa pagkaon, sa tanan nga mga resources. Ano pag yung mga sa isang throw away. So but silingon, no? Ang lagad rin mo pag-explain. Amo ni siya ang pagginawi naton nga madali kita matak-an, no? Madali kita magpangita sang bago instead nga i-recycle, i-reuse, no? Kag i-dispose naton properly. Isa sa nahatag ko before, no, sa di ko sure kung sa CPC, ang electronic waste. Do dira gid kit daw isa sa mga nalantaw ko. Gindiscuss ko siya kay isa na siya sa mga naging nakita ko nga possible nga mangin problema naton kay sang hindi lang ko sure kung subong may ara na, pero sang last nga pag-research ko 2022 wala pa kita sang formal nga daw segregation para sa e-waste. No, medyo delikado siya. It's because subong dabe ang mindset naton hindi pa gani pwede pa magamit naton nga phone, but because nga may bag-o nga release. May mga bagong brand or release. Basta may go on bala. No, may bago nga release, no? Kay gusto naton nga makisabay sa uso, no? Kag hindi naton gusto maulihi, mabakal kita bag-o. Aba. Then ang aton nga phone, no, nga gindaanan naton, ginakip naton, pero ang tendency sina is wala na naton siya ginasapak. So ang matabo is kay tungod nga nagabakal kita ay nagaano kita bila sa offer, no, sang mga ganito agon mga businessman, no? So ini man niya ang mga creator na encourage pagid nga mag-ubra. So kita imbis nga tani, no, nga kumbaga sa aton mismo mas stop na kita man mismo naga-feed, no, sa ini nga mga negosyante nga mag-ubra. It's because nga ginakagat naton ginakagat naton ng ilang mga pakulo, no, ilang marketing strategy, ginaano naton nahuhulog kita sa ilang mga patibong. So anong matabo dayon if for example wala na paghaboy naton ginadungan naton siya sa ordinaryo nga basura. Then ang problema dabi sa electronic waste is aside sa non-biodegradable siya, may mga chemicals siya na kapag nabasa, no, tapos nainita, tas pag nagadugay, daw gata siya, daw nga ginapuga nga may nagagawa nga kakaiba. Nga organism. Anong gisaya ng chemical gisaya, which is very harmful, no, sa health. And ang pinakamakululoy is ang mga community nga within the area. For example, payatas. Payatas, ganun? Sa damo Manila. Sa basura. Diba, damo basura dira. And then, may mga nagapamasura dira. Ang ilang purpose is taniyang pangabuyan na nila, may maano sila. Pero tungod nga may electronic waste nga ara dira, nga nag-leak na, nga nag-ano na, so pwede nila mahaklo. Tama. Pwede magdikit sa ila panit, pwede sila masunog, pwede silang tanan, no? Nasamad. Okay, di biochemicals na siya dayon. Kag wala na diri sang segregation pa sa aton. Ang aton pa lang is madunoton, di madunoton, pwede recyclable, and basta may isa pa nga daw amo pa lang daw apat pa lang nakikita nga gina-impose sa school. So wala sang electronic waste. Kag sa electronic waste hindi lang sa cellphone, anything nga like gadgets.
So mga earphones, no. Tanan. And the more naton nga naga-demand kita, the more kita nga naga-consume sina, the more man naga-create, no, ga-produce ang mga businessman. And ang ginagamit dira nga mga materials is hindi siya refillable. Nagakaubos siya, wala siya nagadamo. Anong tawag sina? Basta hindi siya basta pag naubos siya, ubos na gid siya. So, minaang danger subong, especially now nga mga kabataan naton sunod gid ya sa uso. Ba, dapat kilala. Na gusto, may araman siya nga subong nga existing, galing kay birthday niya kuno, kag handom regalo niya sa iya kung galingon. Handom niya gid nga magka-cellphone nga na, magka-iPhone especially, no. Bakal gid saya. Bisan works before siya totally ma-decompose kag madula gid. Now, tagaan naman kung tani nato, no, igtalupangod ining electronic waste nga ginatawag. Oo, kag aside sina nga kung mapabayaan naton, iyaboy na lang naton, kung magdamo aton nga gadgets, no? Pilay mo. Inihinatagan. Wala ko nagbakal. Hinatagan. Hinatagan man ni. Wala tawagan yung akon nga hindi ko yung magbayad. Samtang may harap. Kung wala na dula akong samtang nagagana pa, no? Hindi pa. Pero amo ni mga kalagad, no? Kung magsige mo bakal gadget. So, aside sa kung masamad kag yaboy naton, kung working pa siya, permi man naton gina-charge, no? So meaning ma-generate naman sa electricity, no? So non-renewable na naman. And then samtang nagadamo pero sabi pila kita di ka milyon, no? 100 million kita diri sa Pilipinas. So 50% lang gid abi, no, ang may cellphone or gadgets. Tapos 30% ang may tigduwa o tatlo ka mga gadgets. So sa lingon milyon gyapon, no? So magdulungan kita charge tanan. So dako nga epekto, no, sa aton nga palipot kung magdamo pagid ining sahi sang sining gadgets, no, kon sa mga e-waste naton mga kalagad. And aside sa tong tatlo, no, may issue pa sa tubig, no, ang sa nagligad tigin talakay naton diri nga mga tuburan sadto, no, ang mga bubon sarang pa maimnan, no, subong nalabot sa punto nga hindi na pang bunyag na lang or pang paligo. Bisan gani pang paligo kaysa makatol na. Kay tungod na apektuhan na sa mga chemicals, na mga pesticides, ang tanan-tanan, no, basura, higko, no. Nangin polluted katama, no, ang tubig naton. Kag suno kay Pope Francis, no, ang fresh drinking water isa na ka-issue karon, no, or nagapanguna nga issue nga kinahanglan masabat ini. Kag ang mga sources ng fresh water nga kuntani makabulig para sa aton nga healthcare, sa agriculture, sa industry, ang sa karon, no, daw kasubong nga tubugan na, no, sang mga kasapatan kay tungod kahigko na katama. Kag isa diri sa ginmention niya ang sa bahin sang Africa, no, kay may mga large sectors dito sang populasyon nga wala sang access sa safe drinking water or naka-eksperyensya sang pagpagtik sang duta nga nagpugong sa agricultural production. Kag pila ka mga pungsod ang mayara sa mga areas, no, nga damo sang tubig pero may mga pungsod man nga daw halos hindi na makakuha sang tubig, no, nga makabulig kun tani sa pag-adlaw nga pagpangabuhi sa aton nga makuturan. So isa ini sa mga section, no, sang Laudato Si mga kalagad, so sa chapter 1 pa lang ina. Katatlo may loss of biodiversity pa, no, sa chapter 1 pa lang ni tanan. Loss of biodiversity, ang aton nga mga kasapatan, no, mga tanan nga mga tinuga sa aton nga Dios, no, amat na katulaan sa ilang mga puluyan bangod kay aton naging patindugan sang mga buildings, no, tungod malls, sa imo naton nga quarry, no, or ginhimo nga minahan. So di na sila makadto, no,
Amo to ganing nagliga ng sample ng manog. Nga man naka-experience ko no, especially sa mga malapit sa kabukiran nga mga manog nakakadto na sa mga balay. Kay tungod una best no, ang mga kabukiran gikalbo, ginimo aquari no or ginminahan. Hasta nga amo na wala na sila sang istaran no, kita man nagsama, that is why nga samaron man kita nila. So amo na. And number 4, decline sa quality of human life and breakdown sang society. Isa ini pagid no sa gintumod diri ni Pope Francis iya nga encyclical letter sa chapter 1, global inequality no, kay tungod kadamo sa nagkatabo no, hindi lang krisis sa ekolohiya kundi sa aton mga personal nga interest, dalabi sa aton mga world leaders no, sa mga lideres nagaamat-amat no nga tawag sini naapektuhan kag may madalom nga pag-antos no nga nabatsagan ang aton nga kauturan bangod sa inequality globally kag weak responses amo ning ang balta no. Siguro maangot ang flood control project. Hindi lang sa weak response kundi kuan gid sa yan. No response at all. No response. Kay iban wala gid na completed pero wala gid napisahan. Ghost projects. Ghost projects nga tawag no. So weak responses under sa chapter 1. Variety opinion, sari-sari nga mga opinion. Sa maning last no, ang variety opinions. Kay manti ang iban sa aton hindi man gusto malabawan. No, gusto niya nga i-insist iya nga kaugalingon nga opinion bisan wala sa lugar. So that is why nga apekto ini sa tanan-tanan labi na sa mga imol o sa mga pigado naton nga makuturan, sila mismo ang direkta nga malatan sa sining hindi maayo nga mga buluhaton. So chapter 1 adto no. So pila ka chapter ini 7. No. So chapter 1 pa lang to Ay di madalom naman actually ang ang iban nga chapter no. Pero dito daw gina-present ni Pope Francis. Nga man. Ginapresent ang realidad. No. Amoy ni ang nagakatabo subong sa aton nga palibot. Amo na what is happening to our common home. Ano nagakatabo? Nga man may kakulangan sa tubig. Nga supposed to be only tubig kita sang mga tiyempo ta. Di wala na ano pa na experience wala magsag-ob ka nga duwa ka dekada nagligad 3 pero subong hindi nagidya no, hindi na nimo mahat ang bomba mo tawag da ang bubon nga ginakuhaan sang matinlo patani nga tubig subong daw at hat nagidya kag may lapok-lapok na siya no, may nang kalidad may brown na siya. Subong ga baka lagi kita no, may mga reverse osmosis na. So amo tong chapter 1. Sa chapter 2 gimbalikan niya ang gospel of creation no. Paano gintuga no, paano nga naging maalam ang mahal nga Dios sa pagtuga no sang tanan nga ari diri sa kalibutan. Kag kung ano kanami no ang mga buhi sa sining kalibutan nga equal kita sa tanan nga creation no. Hindi centrism, di ba? No, so equal. Wala sang labaw, no? Pero kay tungod ang tao maalam gusto niya lang iyahon. Mayad. Gusto niya iyahon. Ini para kay Juan, ini para kay Pedro, no? So hindi dapat sina mga kaalagad. Okay, so amoy na ang sa chapter 1 kag chapter 2, right? Wala pa tatapos sa chapter. Damo pa ini mga kalagad. So ang chapter 3, anong chapter 3 alagad ming? Chapter 3. Chapter 3, human roots, the human roots of the ecological crisis. So balik sa ano ang rason no nga man may krisis kita sa ekolohiya. Ang chapter 4
Grabe kalawig katama gyud. As in, actually sa libro gid ko nagalantaw. Chapter 5, lines of approach and action. Ay, dira na siya nakabutang kung anong dapat obrahon. Oo. Ano na siya. Okay, so arato nga bisita. Dinapit nga bisita. Oo, sa sunod naman, no. Pero ma-break kita na sa makadali makalagad kag ka-best friend kay manti taga naton sang kay gayunan ang aton nga Social Action Director kag chairman sa Commission on Integral Ecology. Good ipahibalo sa aton anong season of creation kag diin na naman kita nga mga parokya mission stations makadto. So manglugayawon kita sa pagpaintiende sa aton mga uturan, sa aton responsibilidad para sa aton palibot. Lihog sa akong mga kaupdanan dira. Nga mga technical staff. Okay, magabalik kita makalagad kag best friend matapos ang pinaka-importante nga pahibalo. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Malipayon nga panamyaw sa tanan. Kaupod ang bugos nga puwersa sa 88.1 Spirit FM Rojas. Yari ang mga programa kag kaupod sa pagpangalagad sa sining radyo sa Archdiocese of Capiz. Sa takna nga alas 6 sa aga, tagsa kaadlaw, sarang naton nga maupdan ang Misa sa Kahanginan nga ginapangunahan sang aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Ang Misa sa Kahanginan bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan o kun indi sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Arkidiocese sang Capiz. Humalin Lunes tubto Biyernes, mabatian naton ang komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Pinaagi sa Spirit Morning Balita. Kaupod si Alagad May Durias sa takna alas 6:30 sa aga. Tagsa ka alas 8 sa aga. Kaupod sa aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Sarang naton nga maupdan ang programa nga Simbahan nga Nagapang Lakaton, nga magapahibalo sa mga importante nga hilikuton kag programa sang simbahan, Arkidiocese sang Capiz, kag sang tagsa ka mga parokya kag mission station. Sa takna nga alas 11:30 sa aga tagsa kadlaw, mabatian naman ang Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo nga magadala sang dekalidad kag indi kulang nga mga balita kag serbisyo publiko. Kaupod si Alagad Real de la Rosa. Tagsa ka Lunes kag Biyernes alas 7 ang takna sa gabi. Sarang naman nga maupdan ang Istoryahan Ta. Kaupod sanday Alagad May Durias kag Alagad Real de la Rosa. Programa nga magahatag sang kalingawan kag dugang nga ihibalo tuhoy sa mga importante nga bahin sang kabuhi sang tagsa-tagsa. Tagsa ka Martes, alas 7 ang takna sa gabi. Mahimo naman nga mabatian ang programa nga Pamatanon, Paglaom sang Palaabuton. Kaupod kay Father Jairil Jan Esguera. Dari naman ginatagan sang kahigayunan nga masaysay sa mga pamatanon ang ila eksperyensya sa pagpangalagad sa ila tagsa ka mga parokya o mission station. Tagsa ka Miyerkules, alas 7 sang gabi. Sarang nga maupdan ang programa nga magatalakay sa importansya sang pagtatap sa palibot kag dunang manggad. Pinaagi sa Tingog sang Tinuga. Kaupod sa ni Commission on Integral Ecology Director Father Francisco Casalda Jr. kag Attorney Emeline Arboleda Dipon. Tagsa ka Webes, alas 7 ang takna sa gabi. Mabatian naman ang programa nga Paathag. Sa diin ginatalakay ang mga sapat kag paathag sa mga palamangkutanon sa aton pagtuluhan. Ini ginadumalahan sang Apologetics Ministry sang Archdiocese of Capiz sa pagpanguna ni Brother Dwayne Cartujano. Samtang tagsa kadlaw sang Sabado,
Alas 9 ang takna sa aga. Mabatian naman ang programa Tuhoy sa Kabuhi sa mga seminarista pinaagi sa Binhi, ang pagpanawag sang Dios kag pag-alagad sa mga kubos. Kaupod ang mga seminarista kag kaparian sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium. Pag-abot naman sa takna nga alauna sa hapon, mahimo nga maupdan ang programa nga Sincerely Yours with DJ Fabi. Kaupod si Alagad John Rafael Fabrigar. Pinaagi sini nga programa, mabatian ang istorya sa kabuhi, pagkikugma, pagpasimpalad kag kadalagan sa takna nga alas 7 sang gabi kada Sabado. Sarang naman nga maupdan ang Pads, What's Your Pastoral Challenge? Sa diin, diri sarang nga mapamalandungan ang santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Kaupod sa aton nga Commission on Social Communications Director, Reverend Father Emlex Hevero. Kada Domingo naman nga adlaw, alas 7 sang gabi, mabatian ang Hinon-anon sa Ikaayo na nagatalakay tuhoy sa ikaayong lawas kag ikaayo sang kalag. Kaupod ang mga kaparian kag doktor nga katapo sang Archdiocesan Commission on Healthcare. Ini ang mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz. Masgin paayo, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Mabatian sa 88.1 FM band sa lilisuan sang inyong mga radyo. 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. The best! Kaalagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang builog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Maayong adlaw mga kaalagad. Sa padayon nga pagtaas sang kaso sang Mpox, kilala man sadto nga monkeypox sa iban nga bahin sang Pilipinas. Aton gid amligan ang aton ikaayong lawas. Ano bala ang Mpox? Ang Mpox isa ka viral infection nga pwede maglaton halin sa tawo pakadto sa isa pa ka tawo, kag halin man sa sapat pareho sang amo o rodents pakadto sa tawo. Ang mga sintomas ini amo ang hilanat, sakit sang lawas kag kasukasuan, sipon kag ubo, rashes o hubag nga nagaumpisa sa nawong kag nagalapta sa lawas. Paano bala kita makalikaw sa sini nga balatian? Maghugas sang kamot permi gamit ang sabon kag tubig. Likawan ang malapit nga kontak sa may mga sintomas. Kung may hubag o rashes, magpa-check gilayon sa mga health centers. Hindi magbahin sang personal nga gamit pareho sang habol
kutsara kag pinggan. Kung may ginabatsyag ka nga mga kasubong sini, gilayon gid nga magpakonsulta. Libre lang ang serbisyo sa aton mga rural health unit kag hospital nga ginasuportahan sang aton gobyerno. Ang MPACS mapunggan kung mahikahibalo kita kag kooperasyon. Amligan nato ng ikaayong lawas sang tanan kag magbinuligay para malikawan ang paglaptas sang balatian. Maghalong, maghugas kag magpakonsulta. Protektahe ang kaugalingon kag pamilya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag ang 88.1 Spirit FM Rojas. Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:10 sa gabi. Balik diri makalagad kag ka-best friends sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas, Tingog sang Tinuga. Sa gyapon kaupo ninyo alagad real kag karon makaupo na naton. Nagabalik. Dari sa atong programa, Father Frank Casalda, no, aton nga director sa Social Action Center, at the same time no, ang chairperson sang Commission on Integral Ecology. Padre, mayong gabi kag welcome sa Diwata dari sa aton nga programa. Oy, magandang gabi po. Wow, nagtatagalog ka kayo na. Mayong gabi kalagadril, mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sang 88.1 Spirit FM Rojas. Kag sa tanan nga nagasunod sa aton via Facebook Live, mayong gabi gid sa tanan. It's good to be back. Wow. Para sa sining nga gabi lang. Hindi, may sunod pa semana, no. Bilog na rin Setyembre. Setyembre muna. Okay, salamat gid Father Frank no, sa sining nga kagayunan sa pag-upod diri sa liwat sa aton nga programa. Kag sa nambal naton mga kalagad, tigin una naton no, ang Laudato Si subong ato naman pag istoryahan ang natuhoy sa Season of Creation, no? Kung ano ining Season of Creation kag nga gina-celebrar naton ini diri sa Archdiocese of Capiz kag event no sa bugos nga kalibutan. So para giyahan kita no natuloy sini nga topiko, Father Frank, wadi mo masaysay sa ato makalagad. Ano ini ang Season of Creation no nga man naga-celebrar kita sang Season of Creation hindi lang diri sa Archdiocese of Capiz kundi sa iban man nga bahin sang Pilipinas or sang kalibutan, Padre. Yes no. So kaina nag-monitor ako sa inyo sa first part sa aton nga Tingog sang Tinuga program. Kag namabatian ko dito kung nangin ang talakay ninyo ang parte sang Laudato Si, ang encyclical sang aton nga mahal nga Santo Papa nga nagtaliwan nga Santo Papa nga si Pope Francis. Isa kada ko nga importante, pinaka-importante nga encyclical ini kay muniya ang daw ang aton nga foundation kung ang magahiwat kita sinisang ginatawag nga Season of Creation. So ini Season of Creation actually hindi ini isa ka selebrasyon
nga ginaumpisahan naton bilang mga Katoliko o sa simbahan nga Katoliko, kundi nag-umpisa ini sang mga sang aton nga mga kauturan nga mga iban nga mga denomination. Nag-umpisa ini paagi sang ilang ila man nga nakikita sa ila palibot nga medyo may problema namang gid ang aton nga palibot. 1989 no, nag-start ini 1989 pero hindi pa ni sa season of creation. Ginatawag nila ni Sadto, gusto nila mag-celebrate special celebration para sa environment. Okay. No? So dira nag-umpisa ini nga celebration hasta nga pero miyembro si ang aton nga simbahan Katoliko, miyembro man dira sa grupo. So mga grupo ino sa mga different denominations, ara dira mga Anglicans, ara dira mga Protestant churches. Muning ka-importante sang pag-amblig sang aton palibot nga ilang nakikita nga bisan nakita nila nga common home naton ang nagkakasamad. Kakinahanglan man ini isang common response, no? Common response, maghiliusa ang tanan regardless kung ano ikaw nga denomination. Kaya nakita man naton nga ang tanan nagpati kita nga ang tanan gintuga sang Dios. Nagpati man kita tanan nga ang tanan nga nagagikan gid sa iya kakita ginatugyanan kita sini sa pag-amblig sang sini nga mga tinuga. So 1989 hasta nga nag-abot ang tiempo nga nahimo ni Pope Francis ang ining encyclical nga Laudato Si in 2015, no? In 2015. So halin sa 2015, mga months after sang publication sang Laudato Si, nagdeklarar si Pope Francis nga ang paghahiwaton sa taga September every year ang ginatawag nga Day of Prayer for Creation and for the Care of Our Common Home, no? So ginahiwat ini every September 1, no? September 1. Karon sa antes pa sina ang iba naton nga mga kauturan gin-expand na nila, no, imbes isa ka adlaw lang sa atong hinahambal ko nga day prayers for the environment, gin-expand na nila to 34 days. So gin-adapt na lang nato, no, gin-adapt na lang sa aton nga simbahan, ginhimo man nga gin-expand naman na naton ina. So ang aton nga season of creation subong mag-umpisa na sang September 1 kag matapos man ini sang October 4 sang kapistahan sang aton nga sang patron sa ecology nga mo si Saint Francis of Assisi. Okay. So ini nga season kalagad drill, no? Ini nga season isa ini ka importante nga season kundiin ang aton focus bala, no? Ang aton focus ini unang-una aton i-focus ang aton kaugalingon kag aton mga panginuino kag aton mga reflections kag aton nga mga pangamuyo, no? Dira sang Dios bilang isa ka manunuga. Dios nga manunuga sang bilog nga universo. Okay. No, amo nang pinakauna. Ikaduha, ang aton man lantawon kung ano ang papel, no? Ano ang papel sang mahal nga Dios sang sining nga pagtuga. So pinaagi sa mga tinuga ginpaathag niya, no? Ginpaathag niya iya kaugalingon bilang manunuga. So unang ikaduha nga aton nga pagatagaan man na talupangod. Kay ikatatlo, siyempre ang aton kung ano ang aton nga mga tikang bilang mga response, no? Bilang response o sabat sa mga panghangkat, no, sa mga panghangkat sang aton nakikita sang aton nga palibot o nagkalatabo sa atong palibot agot makamta naton o malabot naton na ginatawag naton nga care for our common home o care for creation. So muning tatlo ka bagay nga sa sini nga season of creation aton nga tagaan sang talupangod kalagadril. Kakatahom, no, nga ginasiling diri nga kita tanan tinugas ang mahal nga Dios, no? Ano man imo nga reliyon o denomination, no? Tanan kita may ara sang responsibilidad, no? Agud himuon ang mga tikang nga makabulig sa aton nga palibot o kon sa aton dunang manggad kag sa aton mga isig tinuga. Kag kita diri sa Archdiocese of Capiz, no? Ikatatlo na ining tuig sa ato pag celebrar Father Frank, no? Yes. Paano naton inigin suguran, no, the research test of Capiz, Father Frank? Okay. So
So kung ato nga na mabalaan, kung ato madumduman, ang nagdalagi diri sa sini nga Season of Creation Celebration, among atong pinalangga nga Arsobispo si Monsignor Vic Bendico, no, nga pag-abot niya diri sa 2022, no, 2022 o 2023, 24, 25, 2023, muni dayon ang iyang nga gindala na selebrasyon para sa month of Season of Creation, base man sa iyang experience dito sa kundi sa naghalin nga diocese dito sa Baguio, no. So nakita niya ang maayong resulta, no, sa maayong response sa mga tumuluo parte sa sa selebrasyon, kung diin gintagaan talupangod ang aton nga pag-amblig sa aton nga palibot, no. So tatlo na inakatuig, no, nag-umpisa kita 2023. Okay. Kalaga drill. Sige. So ano mga aktibidades diri Father Frank, no? Ano mga likuton nga ginapatigayon naton? Kag paano ini nabalay o naangot sa pangkalibutanon nga selebrasyon, no? Especially sa mga tema ang may ara ang tagsa ka selebrasyon naton kada tuig. Okay. So ang tema subong tuig, no. Oo, so antes kita makato sa tema, no, kung ang pamangkot dira, paano sila nakalabot sang tema? No? Kag paano paano nila ginkuha sa kundi nila ginkuha sa Biblia ang basis sa sina nga tema. So ang Season of Creation may ara ini sang ginatawag nga committee. No, may isa ini ka komitiba. May isa ini ka kumatiba. Ang ilang trabaho sini amo ang pag-identify. Sa taga-tuig, mag-identify na sila sang ano nga tema. Okay. No? Ano ang mga specific activities, suggested activities nga ilang nga i-share sa nagkasari-sari nga mga dioceses, archdioceses sa bug-os kalibutan, no. Okay. So, kag nagapagwa ini sila, naga-meeting ini sila sa February, kag dira man nila ginapagwa kung ano ang tema for the Season of Creation for this year, halimbawa 2025. So sini nga tuig ang aton tema is Peace with Creation. Okay. No? So kung madumdum naton, ang nagligad nga tema is Hope with Creation, no, di ba? Hope and act with Hope creation. and act with creation. Okay. So subong Peace with Creation. Peace with Creation. Paghidait sa tanan nga mga tinuga. Nan. So very striking, no? Very striking man kung aman nga muni ang tema nga ilan napilian subong para sa subong nga tuig. Siguro hindi naman siguro man nabalaan naman naton siguro nga sa tanan nga kung kita nagapamati sa mga balita, kung kita nagalantaw sa balita sa TV o sa biskan sa mga social media, nakita naton in terms of related to environmental activities o mga degradation o mga kahalitan nga ato na obra na himo sa environment, siguro makikita man naton unang-una ang nakalatabo sa mga gira. Okay. Ining gira, physical nga gira. Kung lang tao naton ang maapektuhan siyempre mga tao, mga resources, no, mga resources ang mga ilang mga buildings no. Pero may dako nga environmental impact man ini, no. Ini nga mga gira kay makita naton kung ano nakalatabo sa mga lugar kung diin nagagira. Lantaw naton ang palibot, perte na gid ka, perte ang halit nga na dulot sang gira. Literal nga gira. Ano pa? Ang ginahambal kaina kay ang inyong ginatalakay kaina parte sang Laudato Si, no. Ining mga aton nga mga batasan, mga pangginawi. Mga pangginawi nga nagsigi lang gid, no. Kag naglala pagani, no, Ang global warming nga atong gina-experience, ang climate change nga atong gina-experience, nagagrabe na, no. Kung sa nagligad nga mga tinuig, wala pa nato na experience dire lang sa Pilipinas, no. Wala pa nato na experience ang grabe nga baha. Pero subong ya damo na gani nga mga issues ang nagaguluwa, no. Pero control. Kung dila lang kita maglantaw sa kahalitan nga na dala tungod sa climate change, grabe na gid, no, sobra na gid. So ini ang daw maghambal ang aton nga palibot nga you are declaring war against us, no. Daw kuana kag sino ini nga sinong gahimo kita, di ba la ang kita nga mga tao
kag hindi lang kita ang naapektuhan sa atong ginahimo, pero ang kundi bisan ang mga iban nga mga organismo, no? Iban nga mga organismo, iban nga mga living things around us, ang biodiversity nato naapektuhan bangod sini. Tama. So ang tema nga peace with creation, sini nga tuig pagapanumdumon naton nga siguro high time for us to make peace, no? Make peace with creation, make concrete steps, no? To express our desire nga makipaghidait sa aton nga sa tanan nga mga tinuga. So muna ya ang aton nga tema, no, peace with creation. Now, there is a concrete there is aton nga archdiocese kasubong sa aton ginhimo mas nagliligad nga mga tinuig, gina-express naton ang aton pag-amblig sa aton palibot through awareness, no? Through awareness. Concretely paagi sa mga misa nga ginahiwat naton sa mga pinili nga mga lugar, no? Paano naton ginpili ini nga mga lugar? Unang-una, ang pagpili base sa mga environmental issues nga may ara dila sa sina nga parokya. Okay, so ano ina nga mga parokya o diin kita maghiwat sang misa sang season of creation dito sa aton nga archdiocese. Okay, sige. Okay, ha? Sa mga kalagad ka best friend naton dira, no, amo niyang mga schedule, no, nga pwede naton pasakupan, pwede kita kakadto, pwede kita kapasakop sa Santos nga misa, sa mga aktibidades no nga pagahiwaton. So kung malapit ka mo dira, pwede gid kag invited gid ang tanan. Yes, okay? Of course. No, sige. Of course. Okay, so unang-una pag umpisahan naton sa September 1. Okay, so imbukada gid nga adlaw, no, sa bulan sang Setyembre, yes, no. September 1. So bago pa kita makabati sang tingog ni Sir Jose Marichan, dapat makabati kita anay sang tingog sang mahal nga Dios. Yeah, no, Burmans na, di ba? Umpisa na Burmans. Oo. Okay. So sa September 1, amo nang opening sang aton nga celebration sang season of creation. Makadto kita sa dito pagahiwaton ang aton nga misa sa Kasanayan. Parokya sang Kasanayan parokya sang Kasanayan, pero hindi sa simbahan sa Kasanayan ang misa. Dito pagahimo ng misa sa La Playa. La Playa Beach. Okay. So ara ina makita ina sa San Ramon, Barangay San Ramon. Okay. So makadto kita dito sa Barangay San Ramon, La Playa. La Playa Beach. Okay. Kay na sang aga ginbisitahan namon ang lugar. Kalapad-lapad sa lugar biskan mga siguro mga 5,000 o 10,000 nga mga tao pwede mag-igot dito. Manami ang lugar kay man higad sang baybayon. Okay. Kay suno sang aton nga kura paroko dito nga si Father Jonel Morales, ginpili nila ina nga lugar, doble ang purpose. Dito pagahiwaton ang aton nga season of creation kag para sa mga bisita man nga nagahalin sa mga iban nga mga parokya nga halimbawa atong sa bukid sa Tapas, Tuburan nga magkadto dito, ini na ninyo para sa inyo nga pwede ka mo ka beach makapaligo. Oo, makapaligo man kamo kay igad lagi sa baybay ang atong paghiwatan sa misa. Okay, so San Ramon ina alas 9 ang aga. Okay, so alas 9 ang aga. Pero bago ina may talk pa, no? May kalagad hinon-anon. Oo, so antes sina ginahinyo namon ang aton mga tumuluo kag mga sumilimba nga ato na kita dito sa venue mga alas 8 pa lang, no? Alas 8 pa lang makato na kamo ago to makapungko man kamo kay base maubusan kamo sa mga pulungkuan tungod sa kadamo man sa mga tao magkadto, no? Kag maluwas sina may ara man kita isa ka talk, no? May isa ka may maghatag sang mga awareness o talk parte sang paano naton i-manage ang aton nga mga basura. Okay. Solid waste management talk na. Nami sina ano kay ang mga laban nga mga partisipante dira no nagikan sa coastal communities no nga malapit dira. Yes. So mas maayo nga maintindihan nila ang ilang nga responsibilidad. Exactly no kag dako ini nga bulig kay nabaluan nato halin sa Kapendro ang aton nga partner organization, partner government organization nga related to environmental issues nga kadamo gali sa mga
mga kabanwahanan kag mga kabaranggayan nga wala pa ka-insindi, wala pa nila nababatian ang parte sang lay nga nagahambal parte sang solid waste management, no? So isa ini kadako nga opportunity man nga ila mabalaan ini kung ano ang lay nga solid waste management, no? Okay? So amo nang pinakaunang gidya. Pagkatapos 2 days after or sa September 4. Okay, September 4 makadto naman kita sa another coastal area magyapon, no? This time makadto kita sa Sapian. Sa Bilao. Sa Bilao, no? Sa mission station sa St. Therese de Lisieux, no? Mission station sila ang host. Kag ang misa pagahiwaton dito sa Gugma Beach o tupad sa Gugma Beach sa beach. So lapit man sa Baybayon man. Sa Baybayon man gihapon, no? So pero ang exact location dito kita sa private beach resort ni kung pwede na ito ma-mention ni Father sa pamilya ni Father Montorio. Okay, so sige. dito kita maghiwat sang misa, no? Oo, tuparay lang ina sila sa Gugma Beach, no? So dito another coastal area, manami mangyapon dito. Oo, no? Dito sa Sapian. Sa Sapian nina, no? Okay. Sa same time man ni Padre, same time, no? So tanan nato nga misa mag-uumpisa alas 9. Kag the same activities mangyapon. May ara man kita gyapon talk, no? May talk, the same talk mangyapon, pero iba naman ang audience, no? Iba naman ang audience. So gina-invite ginaton ang dira ang malapit sa ano ni gani mission station sa St. Therese de Lisieux sa Bilao nga magkadto kita sa October 4 or September 4 dito sa beach sa Gugma Beach, kaingot sa Gugma Beach. Kag dito magpamati man kita kag magsimba, magpamati kita sa talk on solid waste management kag magsimba halin sa alas 9 tubtob may tubtob sa kumataas na matapos. Nalipatan ko gali Kaalaga drill, no? Dito sa September 1 gali pagkatapos misa may ara nga paghiwaton nga tree planting. Okay, tree planting. Tree planting, one way of expressing our also our concern sa aton nga environment. So magtanom kita, magtanom kag siguraduhon nga magtubo ina mga tanom, no? So 200 seedlings sa aton itanong. So along sa ano ni Padre sa coastal. So ang aton nga species nga igatanom dira daw inang nagatubo gid sa coastal. Okay, sa coast, no? Ay maayo ni. May ato na dito nga mga samples nga from previous groups, nakita namon nga dalagko na. So pero kulang paghapon. So kinahanglan damuon pagid protection ina agoto nga hindi mag-erode, no? Hindi mag-erode ang beach line, no? Hindi mag-erode ang beach line. Tama, okay. So muna, no? So maayo kay may kasubong siling aktibidades, no, nga matudluan naton nga mga hindi lang makaintiende, no, sa mga responsibilidad nila kundi tudluan sila nga maghulag, no, sa pinagi sa pagpananom. So aside sini siguro, no, pwede nila mapadayon ang tree growing activity, no, ila i-monitor, ila tatapon ang mga gitanom kag dugangan, no. Isa man ina siguro sa mga dapat panikasugan sang barangay, no, sang simbahan, sang atong local government unit nga mapadayon nga hindi lang sa sininga Setyembre 1 kundi sa mga masunod pagid nga mga binula na kaninadlaw. Kag manami dito kay manang area, ang area sa Kasanayan o dito sa San Ramon, ang area nga ina panag-iyahan sang local government. So local government. Maayo kay may ano sila, may kagulingon sila nga team nga magamonitor. Manang advantage, very no? good. Sige. Okay, so ara na kita sa second day, no? So may by the way anom gali ini, kamisa, no? Kamisa. So ang dason nga schedule September 11. 11 na. September 11 naman ini kag makadto naman kita sa bukid, medyo bukid-bukid. Okay, so tapos sa Baybayon sa medyo sa bukid-bukid. Okay. Makadto kita sa Dao, although hindi masyado mabukid pero may bukid-bukid. Matastas. Okay. No? So makadto kita sa Dao sa ining parokya sang Dao Santo Tomas de Vilanova Parish. Kag ang misa pagahiwaton dito sa barangay Matagnop. Sa Matagnop. Sa Matagnop, no? Dito sa Matagnop. Dito ang
dito ang aton nga misa. Nakita ko na ang teaser, may teaser may teaser si Father Jojo. Oo, may teaser siya pati sang ilang Season of Creation. Ay, grabe, may pa-teaser. May pa-teaser na siya. Oo. Bantayan, no? So, hindi lang balot ang amon to dapat bantayan. Oo, bantayan. Oo, okay. Si Monsieur Jojo, si Father Jojo. So, September 11 ina. So, dason nga pagkakatuan naton after sa September 11, dito na kita dason makadto naman kita sa Dakuton sa September 26. Ini bukid na gid ini sa September 26. Dito kita mamisa sa isa ka bangod kay ang ilang mga chapel hindi maka-accommodate sa kadamuon sa mga kaparian nga magkadto kag ang mga tawo nga magkadto man dito. So nagdesider sila nga ang misa sa aton nga Season of Creation paghahimuon dito sa covered gym sa Dakuton. Sa Dakuton, sa Dakuton ina, no? Ini naman under sa sa mission station sa ganing kuan nalipat ako sa Dakuton. Father Bobby. Alagad Ming, ganing parokya? Si Father anong mission station or sang Dakuton? Parish? So, ang parokya sang Dakuton. Si Father Bobby ato dito, no? Okay. Sige, ato na ikuha ka no? Dason, mabalik kita dire sa syudad. No, mabalik naman kita sa syudad. Isa ka another coastal naman ini. No nga parokya, ang dire sa parokya sa San Padre Pio, dire sa Gabuan. Sa Gabuan. Ang lugar wala pa nag-desisyonan kundi Our Lady of Fatima Parish. Our Lady of Fatima, Our Lady of Fatima sa Dakuton Dumaraw, no? Okay, sige. So, September 11, next is September 26. Okay. Yes, Father Bobby, no? Sa Gabuan. Okay, so October 2 ang Gabuan. Dira kita sa Gabuan. October 2 ang Gabuan. Okay. Kag sa amo man sa naliligad nga mga tinuig bangod kay mag-end kita sa kapistahan ni St. Francis of Assisi kag mayara kita isa ka mission station ang patrono si St. Francis of Assisi. Dito naton pagahiwaton ang final kag ang closing closing naman ini sa Season of Creation celebration sa mga misa, no? Okay, so aton gusto nga i-emphasize nga closing sang celebration kuan lang sang seremonyas sa mga misa, pero hindi bot silingon mag-close ang Season of Creation. Padayon ang aton espiritu sa Season of Creation. Kung ano ang aton yung pisahan, ano ang aton nga tinutuyo sa Season of Creation, dapat muna ang aton pang-ino-ino, kang aton nga pamatasan sa bilog nga tuig. Kalagad rin. Okay, so October 4 sa St. Francis of Assisi Mission Station. Tuburan maayon. Okay. Kay sa aton nga experience, no, kadamo sa makalagad natong kakadtuman dito, no, para sa diba? Kadungan sa kapiyastahan, no, may aside sa misa may mga ilikuton, no, ang barangay mismo, no. Kag may tree growing mangyapon ni Padre Paki. May tree growing sila dito. May tree growing man sila, no. So amo ni ang anom ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz nga pagakadtuan naton, no, kag kung gusto nyo nga sa anom gid pwede gid. Ang hindi no, hindi. Pwede gid. Pwedeng sa burigan nato makalagad, no, kag magkooperar kita para sa sining maayong inisyatibo, no, kun kausa para sa aton palibot kag dunang manggad. So ano mga dapat tandaan sa ato mga uturan nga magatambong diri Father Frank? So unang-una, no, kung siyempre kung magkadto kita dito, unang-una ginahinyo namon ang magkadto dito nga kung pwede, no, kung pwede magdala ka mo sa inyo kaugalingon water tumbler. No, water tumbler. Kaya agud to nga hindi na kita magpangita hindi kita magabit sang mga plastic bottles, no, para sa tubig nato, no. Kay hugot naton nga ginaano, no, ginapatuman nga hindi maghatag sang bottled water or sa mga juice, no, nga bisan gani ang mga soft drinks kung pwede lang ang soft drinks, pagid, no? Kung mga Tetra Paks, no. Now, ang amon man nga compromise nila kung hindi kini malikawan, no, hindi kini malikawan,
dapat naton nga himuson ginadayon kag aton nga i-dispose ang insakto. Recycle naton. Muna nga ang aton man dalhon upod sa aton ang aton nga mga warriors. Kag ato si warriors kag aton nga mga estudyante sang social political science students na aton ni sa partner. Nasa Purisima. Sa Purisima aton ni lang nga mga why not takakon mga estudyante diri sa St. Pius daten? Why not? Kay Father Father Dexter Ginadala naton ina sila aguto nga may himuon man sila during the activity, during the mass, no, or after the mass or after the celebration of the mass in the area. So sila na mapanghimos. Sila magbulig sila panghimos. Sila magbulig mapanghimos sa mga basura, sa mga basura nga to dito. Kasi siyempre nababatian naton sa AGA, sa Talk on Solid Waste Management. Siyempre dapat i-apply na naton ngayon, no? Dapat insigida may action, may hulag na, no, or may inisyatibo na para madala na naton sa tagsakadlaw nga pagpagubuhitan. Yan, tsakto. Kag once nga ato nakita sa venue, likawan lang ginaton ang paghaboy sa mga basura ng diin-diin lang. Mangita kita sang basurahan. Kung wala sang basurahan, hindi na paghihaboy. Taguon na lang, dalan nyo sa inyo nga pagbalik sa inyo pagpauli. Hindi ka mo magbilin sang lapta dito sa venue. No, para man makabulig man kita nga makabulig nga to una ginamalis ng aton nga basura kag ginabuligan man nato ng aton nga host nga hindi man dako ang ilang tilinluan after, no? Kay mo na pirmi ang aton nga nakikita, no? Okay, so kung pwede, no use of plastics. Hindi kita magamit plastic. In ang mga straw na single-use straws, hindi natin paggamiton during the celebration. Mga styrofoam, mga styrofoam nga surudlan ka mga pagkaon, kag mga baso. Likawan naton ina. Sa tanan naton mga venues, muna nga amon ginahinyo gidya sa mga parokya, kag sa mga mission stations kung diin kita magahiwat sang misa nga kung pwede aton nila likawan nga dapat wala kita sang magamit nga muna. Kung pwede lang dahon. Ay, oo. Dahon, diba? Balik sa sa makinanda natin. Dahon saging, dahon sang bunga. Bunga wala? Bunga ng dalagko nga dahon. Pwede gid na, no? Pwede gid na. Also, muna likawan ang paghaboy sa mga basura sa once nga ara na kita sa venue. Again, makato kita temprano pa, alas 8 dapat ato nakita dito gusto mabatian man naton ang talk on the solid waste management. Yan. Okay, so exciting na naman, no? Ining panibag-ong tuig sa aton celebration sa Season of Creation. So, amo na may hinunanon alas 8 sa aga, pag-abot alas 9 ang satos nga misa nga pagapangunahan sa aton pinalangga nga Arsobispo, no? Most Reverend Victor Bandico Didi. Kag may mga tree growing activities. Kag hindi lang ina magatapos sa sining celebration, no? Amo na nga ang balta gina-encourage tagid ang mga gobyerno lokal, mga barangay, aton kaupod aton simbahan, no? Kag iban pa nga mga grupo nga padayunon, especially sa pagtatap sa atong palibot, no? Mga tree growing activities, ang proper waste segregation, mga initiative, tanan nga pwede naton mahimo nga makabulig sa pagtatap sa aton isig katinuga. So pahanumdum ini sa aton tanan nga hasta may kabuhi kita, may ara sang tsansa, no, nga makabulig kita para sa aton palibot. So hindi tanin naton pag-uyangan ini nga tsansa, no, nga hindi kita makabulig, no, makabalik sang mga grasya sang mahal nga Dios sa aton pinagi sa pagtatap sa aton palibot. Sige, mayong gabi sa kay Sir Jomar Rovena, kay Sir Jonathan de Malata, depende sa mga magulang kung ihatag niya bisan wala ibakal. Agi na ini sa cellphone, no? Ma'am Melanie de Ama, mayong gabi gid, salamat gid sa pagtutok diri sa atong palatuntunan. Okay? Sige. Kaya nasaysay naman ni mo tanan, Father Frank. Siguro mo mga panugyan sa aton nga mga kauturan, no? Siguro may kuan pa man, no? May dugang ako nga kasi may nalipatan ka nga isaysay sa ila. siguro ini dapat mag-expecta sila sini sa sining palabuton ng Domingo.
Palabot ang Domingo. Kay buniman ang ginahinyo sa aton nga mga kaparian, no? Sa amon nga meeting sa nangligad nga clergy meeting sa sini nga bulan, ilagi dia ginahinyo ang aton nga mahal nga arsobispo nga magpagawas siya sang isa ka pastoral letter. Pastoral letter antes sang season of creation, no? Pero related din sa season of creation. Okay, so sa sini nga Domingo may basahon nga pastoral letter ang aton nga mga simbahan diri sa bilog nga Archdiocese ng Capiz. Now, ini nga pastoral letter produkto ini sang isa ka discernment, no? O matawag naton ano kan discernment inang pamalandong, no? Pagpamalandong upod sa mga matawag naton nga mga sources, no? Mga reliable sources, mga experts sa mga fields na ngagin patawag mismo ni sa aton mahal nga arsobispo agud to makuan lang maistoryahanay kag magpamati ang aton nga mahal nga arsobispo kung ano bala nga mga ano nagkalatabo, anong status subong sa aton nga environment, ano ang pinaka-problema nga nakikita naton sa aton nga environment, no? So sa nagligad nga Lunes nagpatawag sa isa ka meeting kag ato kita didto amo nang ginatawag niya nga circle of discernment, no? So mga tao ini nga ginkuhaan sang mga ilang mga opinion kag ilang mga observations kag ilang mga expert opinion kung ano ang nagkalatabo sang aton nga diri sa Capiz in terms of environmental concerns, no? So dira paagi sadto dira magbalay, no, sa mga datos nga na kuha mahimo nga parte ato sang pastoral letter nga pagahimuon sang aton mahal nga arsobispo kay siyempre ang iyaman nga mga personal nga mga opinion kag iya personal nga mga ideas nga iya iga dugang dira aguto nga may giya, no, may giya ang aton nga mga tumuluo diri sa Archdiocese ng Capiz related to the environmental issues, no? So may pastoral letter kita kag ini nga pastoral letter paghimay-himayon naman ini ni Attorney Abeb. Okay. sa Miyerkules nga adlaw sa dason nga schedule sa paladuntunan sa tingog sang Tinuga. Okay. Dire man gyapon at the same time ang gyapon alas 7 tub alas 9, no? So ikaw gyapon. Kung kung ipabasa ko sa email agot to ka mo nga doon. Walang mini, no, nga maimay, no, tag si mapaintiende, no, ang context sang tag sa mga tinaga, no, nga ginabalay sang aton nga arsobispo kaupod ang circle of discernment, no, nga grupo ina siya, grupo. So muna, no, may mayon ina kag siyempre kung ano lang basta sa Domingo mabatian naton kung ano ang mga anong ihambal sa aton nga mahal nga arsobispo parte sa nagkalatabo sa aton nga palibot diri sa probinsya sang Capiz, Kalagad Real. Okay, so bantayan naton mga kalagad kag panagamsaman naton, no, ang ang kabugusan sang sulat pastoral ilabi na ang mga panugyan, no, kay pinaagi sini diri naton mahangpan mga kalagad ano ka importante ang aton nga katungdanan bilang isa ka tinuga diri sa kalibutan kag sa ligad nga tuig, no, diri man gin pahayag sa aton nga pinalanggang arsobispo ang aton nga responsibilidad ilabi na sa pagtatap sa aton nga mga kabukiran, no, sa aton kasubaan nga siling sa aton arsobispo sadto, no. Ang aton nga mga ginahimo sa ibabaw mahimo nga nakaapekto man sa idalom, no, nagaagay pa kadto sa dalom especially sa mga kalalawran. Kag isa dito sa magin sambitigid ang tinagong dagat, no? Naging kadtuan man naton, no, lagyan naton dito man nakita ang mga wala man ginagamit nga mga basura nga dira lugar pero nakalapot sa ila. No. So subong bantayan naton kung ano naman ang pagatutukan. Yes. Okay, sige. Basi may luyag ka pa ihibalo sa ato makalagad Father Frank. Wala naman siguro pagtugyan na lang ini, no. Siguro sa
antes kita matulog karon siguro sa gabi. Nan. Actually ini nga giyaw ini nga mga mangkutanon, ginkuha ko lang ini, ginkopya ko lang ini, pero manami dabi siya, no? Manami siya to remind us always, no? Siguro ini pwede naton nga pag binagbinagan, no? Pwede naton nga pag panumdumon kung ano bala, no? Ano bala mahimo naton para sa aton nga palibot. Siguro ako lang nang to answer these are questions, no? Actually hindi ni akon kung nakita niyo ang article o ang material ni Cardinal Tagle. Okay. Actually sa iya para sa ako na manami siya dabi, no? Manami in relation to Laudato Si nga ginaistoryahan nyo kay na first part, no? So may mga pamangkot, may mga panugyan siya, pero in terms of gin-express niya through questions. Okay, sige. No? Okay. So unang-una hambal niya, siguro manami nga panumdumon ini nga pamangkot. Paano ko no? How am I adding to the deterioration of the earth? Paano ko no? Paano ko no ako nagadugang sa pag deteriorate? Pagkasamad, pwede pagkasamad sang aton nga kalibutan. Paano ako nakadugang? Oo. Paano ako nakadugang? Ano imo nahimo nga man kamat-amat, no, samad, no, anong mga kahalitan nga natuga nimo sa aton nga kalibutan. Isa ina nga pwede panumdumon nato. Ay, no. Oo, di ba? Nari mo pala ang mapaminag mo na, ay, oo, basikag nagpatuloy ako sa paggamit sa mga tubig, no? Isa mga simple lang nga bagay. Simple nga bagay nakikita ko dito sa palibot. Inang natingala ako nga bago pa lang galing ako nagapaninlo dito sa alagyan. May mga plastic. Pagbalik ko may mga plastic nga inabalang suludlan ka soft drinks. Kung magbakal ba soft drinks ang mga bata, di ba? Soft drinks tapos may straw. May straw. Okay. Ang makikita ko dito muna nga mga plastic straw, ginahaboy lang sa gilid. Di ba? So mahambal kita nga wala man plastic man lang na may magpulot man sila. So isa lang nakabagay kagamay nga bagay para sa imo, pero kung damo ka mo maghimo sina, no, di ba? Kung lang taon na to ang bigger picture, dako na inang epekto, dako inang impact sa aton nga palibot. Na munang isa, ikaduha, no? So munang una, ano ba lang akon nga nahimo nga nakadugang agudto nga maglala pagid ang sitwasyon sa aton nga kalibutan, maglain pagid, no? Ikaduha, what am I doing and can still do to help care for our common home? Ano kuno nga akon nga ginahimo, di ba? Kag pwede pa nga mahimo. Na agud mapakita ko ang akon nga pag-amlig sa akon nga palibot. Ay, oo. Ako ano ang ginahimo ko subong, kag ano pa ginang pwede ko mahimo? Nga ginapakita ko nga palangga ko nga akong palibot. Kung mambal mo nga pasabi nag-upod ka sa mga tree growing, nagapadanom ka sang puno sang kahoy. So aside sina, ano pang pwede? Ano pang pwede nga mahimo? Diba? Basta hindi lang sa tree growing, no? Basta pwede ka pa man sa proper waste segregation sa tanan-tanan. Mag-interest sa mga advocacy groups. Di ba? Para mas manging concrete, no? Wala lang nag-stop sa dere, no, kundi nagpadayon. Mga gagmay nga mga bagay, pero dako na kung makita na kung kung pirmeho naton himo, magdako ina. Okay. So ikatatlo, ano ko nga akon nga himuon, aguto mapabalo, mapasanyog. Mapashare ko ini nga knowledge sa iban. Pambit. Oo. So ano naman imo nga kwan nga imuon, no, para ipaambit sa iba, ipalapnag sa tanan. Ano ang dapat gimuon para sa pag-amlig sa aton nga palibot kini ng manggan. So para sa aton subong, no. Di ba? Maagi ni papalapnag sa mga maayo nga himuon ang gusto nga ang aton nga palibot. At least makipag aton ma-promote ang paghidait, no, paghidait nga ginahambal naton sa aton nga mga tinuga. Imbes nga chismis, no, kadaaga, no, why not nga hinalaan nyo man, ay mare ang mga basura, di ba? Pwede naton imuson. Mas marami siguro nga subong na yung chismis, diba? No? Kumuna lang yung chismis. Ang basura to balaon, ang basura to. Matamaton to siguro mare, no? Di ba? Or sa aton nga balay unahon ta, no? Bisan sa panimalay lang nato, no?
no? Na, di ba? May pwede ka pa mahimo mga kalagad. Okay? So, mamistan mo na lang tatlo. Tatlo ka mga pamangkot. So, bago kita magtulog mga kalagad, pamalandungan naton ini nga mga palamangkutanon. No? Kag pinagi sini, base pagkabugtaw natong buwas, no? Mas excited na kita nga magpasakop sa season operation, sa mga advocacy groups, no? Kag bisan sa ato mismo nga mga ogsaran, no? Mag-amat-amat kita himos kag bulig, no? Pananom or bulig sa atong komunidad kung may mga aktibidades nga kaangay sini. Okay, so amo na mga kalagad ang dapat naton obrahon. No? Kanami katahom sang mga palamangkotano ni Cardinal Tagle. Cardinal Tagle. Okay, sige. Lastly siguro, Father Frank, imo nga pagpangagda sa ato makalagad ka best friend nga magupod sa ato nga selebrasyon kag subong man sa pila ka mga hilikoton na naton diri sa Archdiocese of Capiz. Okay, so dila to makalipatan sa mag-celebrate kita sa Season of Creation September 1 to October 4. Amo na sa may mga schedule kita sa mga misa, sa mga nagkasari-sari nga mga parokya, pinili nga mga parokya kag mission stations. Starting September 1, may ara kita September 1 sa Kasanayan, September 4 sa Bilao sa Pian, September 11 sa Dao, September 26 sa Dacoton, October 2 sa Gabuan kag October 4 sa Tuburan. So gina-invite ginamon ang mga aton mga tumulo, aton nga mga kauturan nga malapit sa sina nga mga parokya. Bisan gani ang mga malayo sa mga sina nga mga parokya, balaan man namon nga gusto gyud kamo nga magkadto man sina nga mga lugar. Welcome gyud kita tanan. Wow. Sige. Okay, oras na to Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 8:55. Sa liwat madabog nga salamat Father Frank. Kag kita sa masunod nga edisyon sa aton nga palatuntunan. Of course, it's always a pleasure. Pero sa nagliligad lang perti gid kasako. Okay, so batayan, no? Basi kag sa sunod ti ato naman usisaon, no? Pastoral letter kag iban pagid nga mga hilikoton sa Archdiocese of Capiz, no? Labi na sa sa aton inisyatibo para sa pag-amnig sa aton nga panibot. Basta may talamyawon ka, Father Frank. Oo, sa mga sinawan ang aton nga mga wala na aton natamyaw ang aton nga mga tagbalamati dira sa aton nga mga communities, so sa aton nga communities sa Tag-Aw, of course sa Tag-Aw. Mayong gabi. Mayong gabi sa inyong tanan sa San Juan, sa Aguho, sa barangay Ulutayan, no? And of course ang aton nga pinalangga pirmi nga baby, no, dira sa panitan si Marivic. May gabi sa inyo kag halong sa inyo biyahe buwas, no. Okay, kag sa iban aton nga mga sa nagselebrar birthday si Marco, di ba? Birthday sa Lagad Marco Arpas. Happy birthday. Alright, wala ito siya po diri sa aton nga pagpangalagad, mga best friends. Salamat kid sa po diri sa aton palatuntunan. Kag kita sa liwat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa ating station manager, Reverend Father Mark Cranflor, Technical Director Alagad Mingming Wego. Sa ating nga partner technical, Alagad Albert Pastrana. Kapun sa ating mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, kag Alagad Jonas Pastrana. Nangin kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ni Alagad Real de la Rosa. Ako naman si Father Frank. Sa pangalan ni Attorney Abeb Arboleda Dipon, sa gihapon kami ang Tingog sang Tinuga. Mayong gabi ka, God bless Pilipinas! Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran,